Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Kagkaroon, yari ang balita, badat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:32. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by 4TD. Huwag hayaang bitin sa vitamin D para hindi bitin sa immunity. Kung may tanong, message 4TD on Facebook. Aksyon, balita, badat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita, pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Huwebes, ika-napulo ng adlaw sa bulan sang Setyembre 2020. Nagapangamusta kita sa kinandan sa mga kaaksyon-ta nga nagapamati sa sining udto. Kamusta nga aton sining nga pag-sinalayo sa sining MECQ nga pagpangabuhi? Ay, porti na. Damo gid pero may mga barangay subong ay dudura ka start na sila sa pagpanagtag sa mga ayuda gikan sa aton sining syudad, ilabi na sa mga drivers, sika drivers, mga tricycle drivers. Kabudlay kong kaisano, galing kay ti anhon tani abi kay naka MECQ kita. Ay, hugid ka, budlay gid, no? Pero sige lang malampawasan tagid ni. Ang problema lang, ang matagadlaw tang pang suludanon, okay lang na yan. Ang iban nga
balaklon ra pwede lang mapaiway pero ang suludanon kagang bulugasan tagid tama gid ka importante mga kaaksyon. Ay gid ga patigayon sang sesyon ang sanggunian panlunsod as of this time diri sa syudad sang Bacolod basi kon ginahambalan man kung anong mga precautionary measures matapos nga nagano lang di si Delphine Lorenzana kapon niya do wala man sang hangpuno ay gid do nagbisita lang kag naghinunanon tapos plastar sang aton sining gobyerno lokal sang sitwasyon daway lang. Tukod sang facility, quarantine isolation facility diri sa syudad sang Bacolod amo lang nang ginistoryahan. Ay sige, 106 na lang kaadlaw ang nabilin before pa man mag-Christmas Day. 106 dias na lang ang nabilin. Kag 113 kaadlaw ang nabilin before pa man mag-end ang 2020. Kag magasulod na si 2021. Kamusta nga to sining mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sang Bacolod sa mga kabarangayan kag kapurukan oks na kamudra. Kabayon tanga nakahimos na kita sang palanyagahon ta kay kabudlay kung kaisang malipasan ka sang gutom or pagkaon mo dira dapat manginon time, no? Sige, preparar na para ganar mga kaaksyon kag mamati na sa aksyon BBB. Sa mga kaaksyon ta sa mga banwa kag syudad diri sa probinsya sang Negros Occidental. Sige sa gihapon ang aton sining pagsinalayo. Kabayon ta social distancing lang kag naka face mask kag face shield gid lamang kon yara kamo sagwa sang inyo sining puluyan. Kahapon do nagtimbuok ang kaso sa Negros Occidental plus diri sa syudad sang Bacolod ay birthday. Kabayon ta karon nga daw basi magnubo-nubo man Samtang sa Negros Oriental mga kaaksyon, dalon taman sa mga kaaksyon ang pinakalites nga mga report gikan sa nasyonal dito sa Dumaguete former Vice Mayor kag konsehal tudas man matapos ginlutang ini sang mga riding in tandem suspects samtang raga panaog sa iya sining salakyan ang former Vice Mayor kag former konsehal sang Dumaguete mga kaaksyon o kung sang isa ka banwa dra sa Negros Oriental mga kaaksyon pero duga puli ni sas Dumaguete kalakipan mga kaaksyon sa Bugos nga Region 6 kamusta kamo mga kaaksyon namon sa Kanginan kabayon nga okslan kita sa sining adlaw. Sige parang mangin siling nila para mangin madinuagon ng pagpangabuhi sa matagadlaw galigi paano tan ni mangin madinuagon kung amuning sus wala sang pakadtuan ng aton siling mga kaaksyon nagahulat-hulat sa ayuda so hindi gid kuan nini okay lang subong adlaw pero buwas naman niya ang bulig sang syudad ta hamakon mo September 30 pa hasta ay nanong sitwasyon ini isa dua kadlaw matagan solusyon ng problema pagkatatlo kadlaw problema na naman ay sa kinanda na ko ang inyo sinika aksyon sa Kanginan Aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Kadtuan tanang mga balita gikan sa aton sining mga action reporters sa probinsya sa Kapitolyo mga kaaksyon mangin kopod ta si Aksyon Marlon Hinovia.
Ini may kang tanan sa kapin 100,000 ka mga medical kag healthcare frontliners sa ika-3 distrito sang probinsya paghahanason sa mas epektibo nga contact tracing umpisa buwas nga adlaw. Daw sa Victorias ang ila sining Vinio, Victorias Gym, mga kaaksyon. Ha? Samtang sa balita naman sa City Government Center, pagpanagtag sang food pack sa mga numbered barangay sa Bacolod ginumpisa na sang syudad karon nga adlaw bangod sa epekto sang ginapatuman nga MECQ. Samtang sa Bacolod City Police Office naman nga balita, igabalita ni Aksyon Eric Magbanwa. Kapulisan sang Police Station 2 magabulig sa pamilya sa ulihing biktima sang paglutang sa Barangay 2. Pamilya sang napatay consistent sa ila panindugan sa Barangay Tanod o kon nga Barangay Tanod ang ila ginatudlo nga suspect sa krimen. Maki-update man kita sining paglutang sa lesbian dira sa area sang Barangay 35. Kahapon nakilalaan na ini siya, no? Ano gid ang sa likod sini gin sulod pa sa sako ang bugos yang lawas kag ginwigit dira sa area sang Barangay 35. Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office naman nga balita ni Aksyon Brian Morden. Nokpo may masobra na 10 ka personnel nga nagpositibo sa COVID-19. Samtang balita sa patrol sitwasyon sang palibot sang syudad sa Bacolod, maki-check kita karon sa border. Bacolod Morsha, mga kaaksyon upod sa aton sining patrol. Igabalita ni Aksyon Alvin Graba kag punong barangay Cesar Relios sang Barangay 1 may patag nga wala gindala sa quarantine facility ang asawa sang kagawad nga nagpositibo sa COVID-19. Samtang sa aton sini mga balita out of town sa siyudad sang Cadiz, igabalita ni Aksyon Roger Gotib. City Health Officer sang siyudad sang Cadiz nag-confirm nga ang ginkastigo kag napatay gindeklarar nga COVID-19 suspect sang hospital rason ginswab kag nagpositibo. Samtang sa syudad naman sang La Carlota kag area sang Central Negros, 23 anyos nga lalaki arestado sa buy-bust operation sa ginpatigayon sang Pontevedra PNP. Samtang sa balita nasyonal, igabalita ni Aksyon Eden Abuso, grupo sa mga nurse ginapanawagan ang pagkakas sang deployment ban sa mga health workers. Samtang Senador Ping Lacson, ginakwestiyon ang masobra 460 bilyones pesos nga repeat fundings para sa mga proyekto sang Department of Public Works and Highways o kon DPWH. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas kag bugos nga kalibutan, mabatian dugay-dugay. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Mabatian sa diniginamang madugay mga detalye sa aton sinigin pang headlines. Mahinang kalaban. Sige, sa mga kaaksyon tang regatutok na sa aton sining balitaan via Facebook Live. Karon dugay-dugay ang mga mensahe ninyo at agan tanay talupangod sa aton sining Facebook Live sang Aksyon Radyo Bacolod. Ipadala lang mga mensahe nyo da. Kaya tagan tanay dugay-dugay sang igtalupangod. Plus ang aton sining mga kaaksyon ayaradra sa aton sing website sa www.aksonradiobacolod.com.ph.
Kag sa aton sini nga mga YouTubers, sa mga naka-YouTube, mga ka-aksyon, sa i-type lang ninyo ang Aksyon Radyo Bacolod sa YouTube ninyo kay hatagan tanay talupangod karon dugay-dugay mga ka-aksyon. Sige, daligid lang ha kay matagta pila ka mga commercials, balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ang Ayos, sige, daligid lang kay mag-greet kita, manamyaw kita sa mga kaksyonta nga naga-monitor na sa sining udto. May lang nga pag-monitor kay Eddie Laos dira sa Kingtown, Victorias, kag kay Nanay Isabel, good PM lang. Kag kay Ann Perater, ni Action Rex, pwede kaas, pwede gida, Ann Perater. Ayos, kay Sherilyn Oro, good non Action Rex, tamiyaw lang gali mga batch 95 ko sa Domingo Lacson National High School, no? Kay Carlo Manggubat, good morning lang, and kay Ebs Mart Tadios Salcido, mayong udto Action Rex Bacolod. Ay, pwede Bacolod monitor gid ko di permi sa Tansa, Cavite. Ayos, thank you so much Sid Mars. Ebsmart Tadios Salcido. Kay Marcelo Toledano, may lang pag-monitor kay Marcelo Toledano ni Gali, taga Purok Sailan, Bacolod, driver man sa sang taxi. O sige Marcelo Toledano. Simeon Silidan, may lang pag-monitor dra sa Sipalay, no? Thank you so much Simeon Silidan. Kay Lisa Monte Castro, pamati sa duwa Qatar. Tamyaw ilang sa iya duwa ka mga bata, si Justin kag John Carl Narciso dra sa Himamaylan, no? Kay Joman Robs sa Tinamare, wala pa di sa Takuling panagtag. Ginauna pang mga numbered barangay, sir. Jeremy Biaka, may lang pamati. Tamiyaw ko lang ginikanan ko sa barangay Talok. Sila Nanay Utay, kag Tatay JM Biaka, no? Sang mayong udto. Halin sa Lapu-Lapu, Cebu. Taga Lapu-Lapu, Cebu si Jeremy Biaka. Eli Jaime Tristesa. Action Rex, asod-asod lang ang mga balita subong sa Negros. Gani man. Eli Jaime Tristesa. Good PM lang, Eli. Ariel Kabatak, may lang pagpamati dara sa iya sininga wife sa kay Nilida Kabatak. From Ariel Kabatak sang GPA Village La Carlota. Kay Nilda Siguanse, good PM lang. And Cathy Bear, may lang pag-monitor kay Madam Cheryl Anlap Tayhupon, may lang pagpamati. Kay Marlene Diaz, good PM lang. Martin Aliling, kay Toto Aldrin Limaco, kay Mrs. siya sa Ninas Rose sa Manukan, no? Ninas Rose Chicken House, dira sa area sang shopping. May lang pag-monitor Toto Aldrin Limaco, kay Jo Marie Aguilar, kay Melinda Aisporo, perti kaalam sa Manila. Baby Aisporo. Analisa Lubaton, may lang pagpamati. Lalihog lang ko akong message sa inyo official page. Tani mapaangot ninyo kay Mayor Bing. Keep safe. Ano to Analisa Lubaton? Ano tong butang mo sa Facebook page ta? Kelly Jelly, may lang pag-monitor. Great lang si Mr. Biboy Villasor sang Simo Sektoral, watching from USA. Kag Sinayda Nisha Valencia sa Valenzuela City, may lang pagpamati. And Arian Joaquin, may lang pag-monitor man. Luisa Bianan Kaongka, good PM lang, no? Kag nakaisikyo Adura Patani kag Tiray sa Bago. Okay. Sa kay Nalisa Lubaton dira sa Kabuyaw Laguna, good PM lang. Lian Tadina, good PM lang kag Mary Jane Mendoza. Sige. Karon dugay-dugay mga kaaksyon ng iban pa nga mga talamyahon ta tagan taig talopangod pagkatapos lang sini.
Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto kikilang bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:52 na ang aton oras. Sige, samtang regaro pamati na kamodri sa aton sining nga pangalagad. Kabayon ta nga sa imo sining nga pag-ehersisyo, indigid magkalipat nga mag-detoxify o galiyon tang pagtumar sang Katuan tanang mga balita nasyonal gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. On standby na si Aksyon Eden Aboso. Ini may kang tanan sa grupo sa mga nurse ginapanawagan ang pagkakasang deployment ban sa mga health workers kag Senator Lacson gina-question ang masobra 460 bilyones pesos nga repeat building para sa mga proyekto sang Department of Public Works and Highways. Kag maki-update ta sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Halin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang countdown sa mga balita gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Upod na kay Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden, good afternoon. May nga po Action Rex, kag sa tanan naton nga mga ka-aksyon, nagapanawagan iya ang organisasyon sa mga nurse nga kakasuna ang overseas deployment ban para sa mga healthcare workers sa pihak nga nagapadayon ng COVID-19 pandemic. Sunod kay Filipino Nurses United Secretary General Jocelyn Andamo, may kinamatarong ang mga healthcare workers nga magpili kung sa diin sila magatrabaho, lakip na ang pagtrabaho sa abroad. Dugang pa ni Andamo, nakagasto na sang kapin 100,000 ang iban nga healthcare workers sa pagproseso sang ila sine requirements sa pagtrabaho abroad. Naibaluan sa tong Martes, nagsumiter sang sulat si Senator Risa Hontiveros sa Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases nga nagaduso nga kakasuna ang deployment ban. Sa piyak nga bahin, ginpahayag naman ni Labor Secretary Silvestre Bello III nga mahimo i-exempt ang mga nurses nga nakakompleto na sang overseas requirements as of
August 21. Madumduman nag-issue sang temporaryo nga suspensyon sa overseas deployment sa mga medical kag allied health workers agod masiguro nga ang kahilwayan sang Filipino healthcare workers sa tunga man sang pandemya. Sa iban pa naton nga balita nasyonal, ginmanduan naman ni Senator Panfilo Lacson si Budget Secretary Wendell Avisado nga kakason ang mga questionable nga items para sa 2021 National Expenditure Program nga ginpresentar sa mga economic managers ni Presidente Rodrigo Duterte kay Senate Finance Committee Chair Senator Sonny Angara. Ginkwestiyon ni Lacson ang 469 bilyones pesos nga balor sang infrastructure projects nga ginpondohan sang gobyerno para sa implementasyon sini nga tuig kag liwat ginpainan sang budget sa idalom sang 4.5 trilyones pesos nga national budget para naman sa 2021. Ginkwestiyon man sanday Senate Minority Leader Franklin Drilon kag Senator Risa Hontiveros ang mga prioridad sang gobyerno kag ginsiling nga ang budget para sa anti-insurgency campaign ang mas dako sang sa mga departamento nga nagapanguna agud gilayon nga makabangon ang ekonomiya sa Pilipinas bangod man sa halit nga gintuga sang pandemya. Sa ato naman nga COVID-19 update sa bug-os nga kalibutan, naglambot na sa karon sa 28,022,276 ang COVID-19 cases sa bugos nga kalibutan. Sa nasambit nga record, 20,100,660 dire ang mga naka-recover kag 908,000 naman ang mga nagkalamatay. Samtang sa Philippines o kung sa Pilipinas, ang COVID-19 update sa kahapon may na-record nga 55,614 ka mga active cases, 3,176 ang new cases, rason nga naglambot na sa karon sa 245,143 ang kumpirmado nga kaso nga na-record sang COVID-19 diri sa Pilipinas. Sa nasambit nga record, kahapon may 376 ka mga panibag-o nga mga recoveries, kagyara na karon sa 185,543 ang total recovered diri sa Pilipinas, samtang 70 naman ang mga nagkalamatay, kag karon ang death toll ang naglambot na sa 3,986. Lapit na lang mag 4,000 ang ma-record nga patay diri sa Pilipinas. Sa Negros Occidental kahapon, pinakadamo nga na-record among sa Negros Occidental nga naglambot sa 126 kabilog. Rason nga ang COVID-19 case sa probinsya ang naglambot naman sa 1,627. Ang syudad sa Bacolod, 109 ang nagdugang kahapon. Rason nga mayara na sang 2,165 ka COVID-19 cases diri sa Bacolod alone. Kahapon sa Western Visayas, 250 ang na-record nga panibagong nga kaso. Rason nga naglambot na sa 6,632 ang COVID-19 cases sa Region 6, kay sa nasambit nga record 3,013 dire ang aktibo nga kaso. Naka-record man kahapon sa 273 ka panibagong nga mga recoveries. Rason nga ang total recovered diri sa Western Visayas ang naglamot naman sa 3,524. May na-record man nga isa nga napatay kahapon diri sa Western Visayas, rason nga ang death toll sa Region 6 ang naglambot na sa 954. Anong natabo sa probinsya ta kag sa syudad Aksyon din nga daway gatilingog ang mga concern nga mga katawhan ta parte sa pag-announce ko nano ang sitwasyon sang probinsya kag syudad. Halin man nagbigay. Duway ta ka bati no sa taga probinsya bla kag taga syudad. Sila. Nanong nagkunod nila sila yaman tapos kung pagtawgan mo do wala nagasalabat ni sila. True. Among action Rex wala gid sila nagasinabat based on experience ginaiya. Pero base busy sila siguro. Base busy sila sa paminsar. Oo, base nga para masolusyonan ni kay pero base nga kibot mo lang iban action Rex nga taas ni subong ang mga kwani, mga kaso. Dala pa ni action Rex mo sang mass testing nga mga resulta. Oo. Tigaling kinanglan tagita ni ang palayag sang mga concern nga mga tao da kadadlaw mo kung ano ang
ginahimo, nanong paghimuon, ano pagid lang masunod, amo na tani bla. Correct. Ang mga update bala action Rex kay ti damo man da nagapamangkot sa aton ti hindi taman niya masabat kay wala tutok attend sa meeting daan. Pares kay Granada Morales spots linya 2 days nang nagkunol na mga interviews kag statement bisan sa social media even sa Bacolod PIO site nila Mayor Bing kag Vice. This is the more time nga need mga views and stand nila as damo inquiry mga tao. MSQ man ang informasyon. Naka-MSQ. Naka-halt man ang information. Pero sige lang basi nabatian sa aton yung mga officials. Kaya ti, may tsindihan man na nila Action Rex kung aga pangulit ang media. Gani, kaya ti, kinanglan makabalo sang tao. Oo, makabalong tao, Black Soneden. Huwag kita, bisan subong sa latest nga ginakontak ni Action Art, tanan gid nga mga importante nga mga tao nga magkasabat, why gid sa nagasalabat sa City Government Center ta, but din sila nagkaladto basi tuyo pa bla. Basi tuyo pa kay do basi o kung naga-meeting na maliwat Action Rex kay do sako ila meeting ay Igaling ko may meeting, ting meeting yan mga konsyal lang na. Luwas kay Vice Mayor, luwas kay mga konsyal dira, tiara man si Attorney Joselito Bayatan, din si Bayatan, din si Ang City Administrator, sino pagid na amo na dapat si Mayor Bing Leonardia galing tis Mayor Bing Leonardia hindi mo mastorbo kay sako gid ni saya ang sa probinsya ta si Attorney Tapdasan si Attorney Diaz no kag sino pagid ang ibang nga gin-designate ni Go Blackson man luwas kay Attorney Diaz man sa IMTC Dr. Zifard. Si Zipard? Gambal pa na si Zipard kay Lian? Gambal? Siguro kay Action Marlon Amo na dapat ma-update gitas ni kadadlaw. Dapat may mga updated man kamo nga mga report da kay kamo lang ginasaligan sang tao da action den mo sa probinsya kag syudad anong why natanikwaon ng information ni sila ni lang madrawing na tas ni kay makibot naman Action Rex ang tao basi gulpiada naman bala nga may lae wala gid nag-agi kumbaga o kun wala gid nakabati balang tao nga oy nagaplano gali nga amo niyo kundi mabatian na kamo balitaan na sa mga tao nga amo na ni hindi kay nagaplano nga amo ni subong ya amo na ni ginapatuman na dayon ti amo na hindi mo man malikawan Action Rex nga ang mga tao wala nagasigi ka reklamo. Concern sila ya sa panggawi nila matagadlaw aksyon din mo. Kilang na kung may gawion sila kaya hindi na sila magreklamo. Minano pa nga pagpatuman da basta hindi lang maglapas sa ilang buot nila or personalidad. Kag makakaon gid ya isang tatlo ka beses subong sa lang kanila. tawa bala. Why na sang gagios di mga private nga mga salakyan diri sa syudad. Ambot kun why kita makuha galing info action din. Puro lang na rin nga, dali lang, wait lang mga ka-action. Amula naman ang masabata mo na Action Rex sa aton mga ka-action. Sige lang kabay pa nga ti, sige pa man ang ila pag inunaanon, kag pagdihon, sang mga kung ano da nga mga tikang, kabay pa nga masolusyonan initanan. Importante lang da, subong gasugod na, ang tagtaganay sa pila ka mga barangay. Tax, no? Number mga barangays barangays tong una. pa lang, why pa ang mga Correct. names. Basi Yes. kung matingala ka mo dira, mga name barangays, why pa kamo mahatagan. No? Matamat lang. Kagunahon, gid ko Action Rex ang transport sector. Ay ti sila gini nga na in shock Pero man. hindi tanan yung barangays. Amo tong pasulabihon nilang transport Sector. ang mga remedyo general. Depende na sa pag kuwansang barangay naman. Barangay naman. Balik yapon sa barangay Action Rex ang mga no. Tiba si amo naman ni wala labot sang sapating amo ni. Dugay-dugay may pa si IDG na kayo hindi kabaton sa food packs. Amo naman kabay pa nga. Ti patas lang tanan. Kamo to ang balimang pasitero kaina. Ako may sarang-sarang medyo paiway lang danay. Kung may Tsindihanay lang. Tsindihon tatong kaparehos tato ang nga pangabuhi man bla. Pero kay Action Rex bala kapila na siya ng hindi sang paghatag siya. Gusto. Correct. Paghatag pa isa kasako mabugas niya na kada. Gusto ara na yan. Good. Amo na ko na Action Rex mo. Sige, mga balita kag update gikan sa News Center Action Eden Aboso. Una sa balita una sa Action sa Bacolod Action Radio.
Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Eden Abuso, balita gikan sa News Center sa Aksyon Radyo Bacolod. Ginulayhon ko lang to kay daw waygid animo. Sino man nabing dalaganan ni sang, for example, sa mga katapos ang media man? Sino man ning dalaganan nila? Kundi mga katapo sang mga opisyal sang syudad kag probinsya mamangkot kung anong kaundan sang meeting to. Amo lang tong gi-report ni Imang sa Facebook lang. Actually sa Facebook lang to ni Imang gin-post niya ang 109 ka mga quarantine or isolation facility nga tukuron diri sa syudad. Ano to? Gasulod si Imang to. Sabi ko si Imang tong nagsulod, no? Ang probinsya daw ay manggatingog na. Anong natabo ni sa mga opisyal tani sa probinsya? Mansig-mansig na lang niya. Why sang control? Ay, huogin. Hindi mo maintindihan ang sitwasyon subong. Kung nga naghililipos ni sila. Kung kisa daw maka-suspect man mo. Kung kisa lang, nag-suspect ka man sa kung ano man nga mga gin-istoryahan, no? Ay kabudlay nga sitwasyon. Sige, kantuhan tanay si Aksyon Alvin Graba sa patrol. Ibaloon tanay sitwasyon sang palibot Dreyhawk sang Bacolod ginasigahom tang tudyo taygid mga dipaserong salakyan 100% gaway gid gabiyahe, including mga tricycle kag sikad mga kaaksyon, no? Ibaloon tabi si Aksyon Alvin Grabang sitwasyon sang palibot dra sa boundary sang Morsya kag Bacolod, no? Kag may sabat diri si punong barangay Cesar Arilio sang barangay 1 diri sa syudad may patag sang wala gindala sa quarantine facility ang asawa sang kagawad nga nagpositibo sa COVID-19. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Mayungod to bay, ni mo sad dira, kamusta dira bay? Pero mga private nito na, no? Okay, nakita ko kapon sa Facebook kapon blas ang hapon ang boundary especially sa north kag south nga mga directions ng Balacar Transit dito na sila liga palarking sa may gwa sang checkpoint. Aksyon Alvin, correct ne? Why na ni sa terminal nila gali? So ang same dira subong aga katabo sa border area sang Sumag kag Bacolod. Kilometers 111? 111? Kilometers 11. Do sa Dangkala na yan. Kilometers 11.
Mm. Sa siyudad sang Talisay and diri man ginahulat man sang iban nga mga salakyan actually dara man na o gabi dali lang kay daw ay kakunood jo sa Facebook Live Action Alvin. wa ko jud mi ara ko Ara na? Oo, Okay, damo ga reklamo di ara na kuno. Ara na? lan di dito doan ta pagid. Anyway, action Rex sorry kita Damo gid ang nagahulat-hulat sa audio mo abi sa message nila oh. Oo, ga-message man ganit ato no ang taga Butuan bala. Butuan ba? Dito sa Butuan sa Mindanao bitaw sa may Caraga. Sa Mindanao sa Butuan. Oo, ga-paminaw sila ron si Inday Cecil o si Jonas. Ate, okay na kuno siling ni Muyek kag ni Gemma kag ni Ay, Tony. Oo. Thank you gid mga sirs kag ma'am. Action na Rex ang sitwasyon karon dirin man sa area sang Murcia o kan Bacolod Murcia border nga still ang ginausisa sa mga kapulisan ang mga nagadala sa motorsiklo, tricycles, kag iban pa even ang mga private no nga mga salakyan ginausisa kag ginapangitaan sa mga dokumento. Action na Rex siningat tinon in fact diri ang Deputy Chief of Police ang Police Station number 7 si Police Chief Master Sergeant Mendoza. Sir, kamusta ang lakat subong? Since na medyo marutaw hay? Subong sa makita natin sa live, medyo subong, medyo subong dito. Hindi man sila nga kung manageable na tanan nga ang gasolid sa Bacolod City, sa tanan nga mga salakyan, tanaw kung anong ilang mga purpose o anong ila panamon ang ilang mga IDs kung obra sila kung mag-obra sila sa Bacolod City o kung ginausisa kita ng mga ilang pertinent papers. Yes, sir. It seems, sir, ano ang mga bagay, mga tao o mga persona abi nga pwede lang makasulod diri sa siyudad sang Bacolod? Ang mga bagay nga pwede makasulod sa parehasang essential goods o emergency kung puto isang nag-pulubra kag nagasulod sa diri sa Bacolod City. Sir, paano niya? By the way, ang isinino, ang ang Balyacar Transit, it seems nga ginagimo na lang sila sa ilasin nga temporaryo nga parking area, no? I think, sir, ano ni sila? Asa lang sila diri sa point nila sa may Bangga Manukan? Oo, dahil lang sila sa parking sa Bangga Manukan, tuluhan natin na. Oo, dira lang sila. Pero ang mga pasahero, dira naman malaog. Bali, madrop naman sila, pasakan mo sa Balyacar Transit na. Dira na siya masaka na. Okay, so diri na sila gali Action Rex, no? So far, sir, sa karon may mga nakitaan ka mo, sir, so far nga mga problema as to sa pagbantay ninyo diri sa checkpoint? So far, sir, daw, hindi kami may na-encounter pang problema diri sa checkpoint. Kay kung ito siya nagasulod dito, kaya pa-operate man sila sa amon din. Okay, at least importante may cooperation man, sir, no? Yes, sir, may cooperation. Hindi dyan kung ito siyang mga commuters nga nagasulod diri sa Bacolod City. Yes, sir. Diri may nakitaan man ko diri, sir, may iman nga mga 13 kaso gid man nga may mga pasahero. Ano ni sila? Dira na sila for the meantime? Or rather, hindi ko lang mga nagasulod kagambasi pala may masugat sa ila. Diri lang sila may waiting area. May ara kami diri nga temporary holding area. Utob sang mga commuters nga nagabailar sang kitawag nga city health protocol. So, parehas na nga no wearing of face mask, face shield. So, ginahold naman break at ginabutan kayo sa mga temporary holding area. Okay. So far, no? Action Rex, Police Chief Master Sergeant Mendoza, ang Deputy Chief of Police, no? Ang Police Station number 7. Ang mga pasahero galing maghalin diri sa proper anong sakyan nila? By the way, sir, ini mga pasahero, halindriya sa siyudad ng Bacolod, kung mag-going sila sa south. Ano niya, may mga salaking di pasahe. Going south, going central na sila? Sa Murcia, going Salvador, kag San Carlos. Going... So, para pa makita, sa subong, halin sang pagsugod sining MFPO, away kiti sang untat biyahe kiti sila. So, utob sang may mga
obra dire sa Bacolod. Kung may mga private vehicle sila, sa private vehicle sila, provided nga may ipakita sila ng mga company ID o kung halin sa ilang opisina nga certification nga sila mismo nag-obra. Oh, sir, ano mga oras na medyo busy na diri from Bacolod, Abi, sa pakanto diri sa border? Kaya ang iban magpauli pa go somewhere sa east direction. Sa mga aga, mga siguro mga 8 o'clock, kaya ang tanan ng mga nag-aologra sa Bacolod, 8 o'clock, idrigi ni sila aga-agig. Alin sa out of town, Murcia, Dotodor, or San Carlos, mapasuloy sa. Pero balik sila, sir. Magbalik sila sa, sila namon gina-check up. So, ang pasulod lang dire ang gina-check up lang namon. By observation, sir, ini sila binadulong man sa ila siling mga salasyan para lang diri sa check-up point. Yes, sir. Sa mga observation, ginadulong ni sila sa ilang service. Dulong, magtugat man. Dire basta dire lang sa border dapit. Sila di pa na. Halin sa mga Murcia, dinadulong sila sa ilang o either nga sila kasakay sa tricycle sa panahon dito sila sa Banggano, kantonan sang border, wala ka sila kay isa unahan sini sa may paglaom sila mahulat sang ilang service nila. Malakat lang sila dito. Yes, sir. Yes, sir. Action Rex, si Executive, or rather Chief Master Sergeant Mendoza. Sir, thank you, sir. No? Yes, sir. Maling sitwasyon diri sa karon action Rex, diri sa area naman, isang Bacolod, Murcia, check up point. May mga pasahero manda. Ang nakunan ko doon, mga pasahero blang alin diri sa proper sang Bacolod going to Murcia. Anong private yung mga salakyan. Private nga mga salakyan. Te, ang wala iya salakyan niya, gano na da action Alvin sa area ga mayara da mga pasahero nga unlike pala sa north kag south to nga may mga salakyan silang ragadulong dra sa boundary mismo, Action Alvin? Yes, Action Rex, ginadulong man no, diri kay Mendoza kagina. Pero huwag ka na sa nakita nga pasayro? Wala man so far pasayro. Kaya ang wala car transit yan din dampi? Action Rex, ang pati facing kita towards sa east direction. Di nang east na? Murcia, Binga. Murcia ta, Binga way. Facing ka sa... Tapit ang gidiri mismo sa check-up point, Action Rex. Sa, di nang check-up point dampiaw? Ang check-up point, diri mismo sa area sang Bangga Manukan. Ang ini nga Bangga Manukan. Di nang Bangga Manukan man? I-check din ba? Ano nga barangay kanin Nong? Barangay Mansilingan Anong purok ni? Tuburan, ha? Purok Tuburan. Sa din, anong pinaka-landmark sina? Ang pinaka-landmark diri unhan sang paglaom, Action Rex. Unhan ka paglaom, inang may Rodol Hugo na dang area? Yes, sir. Sakto na, no? Rodol Hugo na area. And diri dampi. Sa unhan na, amo na dang Battling Company do, amo na dabla mo? Ang Battling Company ati layo na to, no? Uruunan pa kita Action Rex. Oo. Ang Vallecar Transit nga nahambal mo, din dampi ga dulog na? Hindi ka, asa lang sila diri sa may Bangga sang Manukan. Ang area naman sang Bangga Manukan, more or less, ang kung pila ka metro, estimated lang Action Rex. Pakanto diri sa area sang sa may... Tuburan? sa may border, mga more than mga 200 meters lang. Kaamat-amat kita, no? 200 meters? Ang antadalin sa may checkpoint area sa Tuburan, kag saunhan lang dira, going ka more siya, radang parking area sang Vallecar Transit, amo na? Correct, Action Direct sa diri, no? In fact, ang parking diri sa karon. Paano nga wala man da sila gali pasayro da? No, galing kiti pasimbala tamasin lang Action Rex eh. Tawat pa man kung may ara pa pasahero kunti going San Carlos, tawat pa man yung may pangkutong tabihan driver nila dire. Driver o konduktor da kung kamustang guay nila da? Oo. Are mong kita diri, no? Sir, kamustang guay nyo sa bong? Wagid, sir. Ha? Wagid, yado. Pigado? Oo. Ito yung may pasahero na kamo, way pa? Ha?
na gid Action Rex, no? May pasayro na gid man sila. Di na pagkadto na. Din ka mamakato, Meg? Carlos. Ha? Carlos. Carlos? O, kay Carlos ka. Oh. Kay Carlos, San Carlos, no? Hindi ba di kitaon si mo ding Facebook Live di? Ori, kita unang gid, are nang gusto pa niya. Okay, nay. Siguro. Gahinay ga kwan ka kwan ka daw ga ano ni magtawag daw ga tiid man ang imong signal. Ara na. Ara na ka. Way gyapon sa Facebook Live. Hinay, sige lang. Basi karon dugay-dugay. Oo, kay gatiid man ang aton diri nga signal Action Rex, no? But anyway, Action Rex, sa mali ang Pila ka bilog na Baliacar Transit? Isa na lang na bilin kay Kakina. May duha diri mo. Kaya din naglakad mga around mga 5 minutes ago, nakalakat na ang isa ka Baliacar Transit, ang isa ka bus. Igo nakakita pasero from dira tubtob na to sa destinasyon nila eh. Oo, makon man na driver mismo gambal yang pigado. Pigado gid ang ano man abing sakyan sang makadto da man? Oo, siyempre man ang unless kung may private sang vehicle nga madulong siya drasta. Oo, kung may private o kung privado nga salakyan nga madulong sa iya pakadto diriya, sigurado may ara siya pasayro. Pero siling masakay sa kung ano man way man sasakyan diri halin sa city proper or basta within sa Bacolod. Oo, way daan biyahe ang salakyan di pasahe. Magluwas na bisan mga tricycles, way man biyahe abi. But basta sa mga salakyan di pasahe, man medyo problema kay sa karon medyo way ginapahnugutan. And at the same time, only ang mga private vehicles lamang ang pwede nga makasakay Action Rex. So far, sa dugang paginaton nga mga balita sa patrol, ang ginpahayag o gin-confirm man ni punong barangay Cesar Rillos Jr. nga may aragid man nga mag-asawa nga biktima o kung nag-positibo rather sa COVID. Sa diin ining mag-asawa Action Rex nga nag-positibo sa COVID, duwagin ni sila? Mag-asawa gin eh? Yes, sir. 58 anyos ang lalaki, kagawad, amaning kagawad, sang barangay 1 sa siyudad sa Bacolod. Ang iya asawa, 56 anyos nga babae. Ang sunod diri kay punong barangay Cesar Rillos, nga ining duha actress ang banayabi o kung si kagawad ang yara nakaron sa quarantine facility diri man sa siyudad sang Bacolod, while ang iya sining asawa nga 56 anyos ang nagapabilin sa ila sining puluyan ina bangod suno sa iya may problema sa ikaayong lawas ang ining 56 anyos nga babae sa diin ini nagaantos abi sang sa nagaantos sang nervous breakdown Action Rex, no? And sunod diri kay kapitan ining duha actually nag-positibo after nga nagwa ang resulta Agosto 29 sa nagmigan lamang sinimana kag diri Action Rex nga kag nahibaluan nga ining duha nagpositibo pero asymptomatic ining mag-asawa after nga ang resulta sang swab test. No, may paatag diri si Rillos nga wala ginpahamtang sa quarantine area. Number 1 diri nga rason kay magluwas nga may ara nervous breakdown naluoy man ang pamilya sang sining 56 anyos nga babae. Ina bangod yang in kaso bara Action Rex atakar o kung magka-problema abi o kung natakihon abi sang iya sining nervous breakdown, may posibilidad suno sa iya nga base mag-wild o kung ano man kay by experience ang pamilya that is why kin pakamaayo kag nagabay sila kay kapitan nga kung pwede hindi lang dalon sa quarantine facility sa baylo may araman isa ka kwarto sa ila sining pulian nga pwede butangan sang sining 56 anyos nila nga Iloy. And that is why nga suno kay kapitan nga ining kwarto abi nga nagaserbe nga quarantine facility sa sining 56 anyos nga babae ang kalos kompleto man may higdaan
may CR, taga iban pa. Pero at least, ang nagabantay karon ang membro sang ila sining himata na sa karon tanan sila naka-lockdown man sa sina nga lugar within sa area sang Barangay 1 Action Rex. Now, ginkonsulta nila ang ini nga problema sa CHO kung sa City House Office sang siyudad sang Bacolod. And from Kapitan Rillos himself, pag nagasiling nga naghatag kung naging grant abi ang request ni Kapitan nga dala lang anay mag-tener for the meantime ining 56 years old while ang iya sining nga bana yara karon sa quarantine facility. Ari ang home quarantine type. Yes sir, home quarantine type ni siya. Pero sinong gatipan siya? Ang iya sining nga mga kabataan kay iya sining nga kabataan naraman naka home quarantine kay ambal ni Kapitan in kaso bala nga mag atakar o kung mag kuan balak sila ka problema at idara sila dayon gilayon nga makabulik sa ila sining nga Iloy granting ang ila Iloy naga-antos sang nervous breakdown. Ang iniyang balay ni nga ginidog kuno ni ano ni ang kudal? Suno sa iya action na Rex kamay patag madara si Kapitan ang rason nga agin idog ang kudal gid lamang sang ila sin nga puluyan kay naglaksam sa alagyan sa sina nga lugar pero siguro di Kapitan din mauyan ka kuno di rason nga ikaw mismo nagpakamayo nga idog ng kudalda nya hindi kay naglaksam sila sa dalan o kung sa alagyan and at the same time ang iban may mga kamag-anak siya. Sinong naglaksam? Ang ining ang puluyan o kanang tagbalay abis ning duha ka mga puluyan dira sa Barangay 1 Action Rex. Ang naglaksam? Oo, naglaksam lang sa pinaka sa dalan kay halos ginsakop niya ang portion sang alagyan sang iskinita abi sa sina nga lugar. Tinga ginsakop niya kay alagyan na? Oo, amo mo na ang ambal man ni Kapitan. Tapos ginmauyan si Kapitan kuha man ni Kapitan ang kudal? Oo, gintaidog ang kudal. Ano? Siya na lang abi Kapitan da? Oo, siya naman bi Kapitan da. Siling ni Kapitan. Tinano siling ni Kapitan Ang in fact kaya gin-explain man suno kay Kapitan nga aramanda ang police nga nag-explain aramanda ang iban upod niya bi gin-explain man nga yung naglaksam jutay sa alagyan and at the same time kang iban nga mga balay so sa yalos palareho lang sang lukod kay kumo ang inang lugar spotters area dapat pareho ang lukod galing kay tiling duha ka maoy asa ken gimauyan siya abi nagsulo sobra jutay that is siling niya kuan lang tupong lang niya. Amo lang gid na. So Ari Action Rex no ang pahayag ni punong barangay Cesar Rillas. Ang kagawad nga bana niya nagpositive una. So nagpaswab tapos nang positive man ang asawa. Pag positive sa asawa, so ang recommender additional sila sa balay nila is 7 days. Tapos ang asawa sinasang kagawad may nervous breakdown so nagmangkot sa amon nga assign niya sa CSO kay base kung hindi niya makita ay kabataan kag siya lang to sa quarantine basta hindi pa kabalo kung anong bala mahimo niya kag upon mag-strictal sa bla or mamintar sang lain or basta bla kung amo pa na bla ikalain dati siyempre may nervous breakdown wag nervous sa asawa. So, ang rekomenda na side man yun sa decision man, mas mayo nga na sa pamilya. Kung ano yun man, matam down sa pamilya. Kaya every time sir mag-ring ang cellphone, nagakurog siya. Doon nagtataas, tingog niya wala. Kaya mo na nga assign na lang sa dira. Kaya parang kung ano Action Alvin? Monitor ang yes, Action Alvin. No, kapahin kita lamang sang pahayag ni punong barangay Rillos. No? Ang dason sa ito nga pamangkot, siling ko sa iya. Kapitan. Di na siya. Action Radio Philippine Standard Time +12:30 ng aton oras. Dali gilang antes na balikan si Action Alvin. Dali gilang Action Alvin kay isa lang niya na ipagwaon ko lang niho. Takot na.
Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Balikan ta si Action Alvin Graba. Ano may gasyagit sa linya mo na Action Alvin? Ano na? Mga babae, may nagtabay nga gwapo. Gwapo man? Oo, may Ti nagtabay gwapo o gasyagit? Ikaw urong ginasagitan nila da? Yan! Hindi nga kakita kami gwapo! Tingalag kakibot ko sang sulod kong kay sabla nga may mga nagasyagit, may mga guni-guni, nano ini. Oo, gani. Ulo, basta may guli-guli kung kaisa, makatilingala mo. O, ti ano na to? Oo, amo to nga balik Kapitan Nacional Recta. Gin-explain niya lang man, gintatag niya, gin-itog gabi ang kudal pa atras sa samlang man. Action ang balita, report sa patrol with Action Nani Kirao. Ang action nyo, action. Yes? Okay, sige. Rekta sa patrol, ang action nyo, action. Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa Bacolod. Action! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Dagang salamat Action na Alvin Graba. Daw kalatnaan mo ako Sige, salamat gid sa balita ni Action Alvin Graba. Standby anay sa balita ni Action Brian Morden. Unahon ta na yung balita sa Bacolod City Government Center. Upod na kay Action Art ay hupon pagpanagtag sang food pack sa mga numbered barangay sa Bacolod. Ginumpisa na sang syudad karon nga adlaw bangod sa epekto sang ginapatuman nga MSCQ. Kag pinaka-latest nga mga informasyon gikan sa Bacolod City Government Center. Yari ang countdown sa report. We have Action Art. Tayo po na Action Art. Action Art? Oh, di naman siya nagkadto na daw. Ginaarat ko sa bunga. Ay, oo, gid. Sige. Kadtuan tanay si Action Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Masaylo tanay kay Action Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ini may kangtanan sa Nokpo, may masubra na sa napulo ka personnel nga nagpositibo sa COVID-19. Pulo na? Grabe, no? Sa itong nakaligad nga adlaw to do, may yara pa lang 3. Subong do. Masubra na napulo. Yaring countdown sa report ni Action Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Action, Brian. Action Rex, kita mismo na kidot man kay nasang mahibalaan. Do ka gulpi lang, no? Gani kay nag-report ko to pinaka-last ang Martes. Action Martes Rex. na itong adlaw, oh. Mo daw 3 or 4 to mo, no? 4 subong. Masobra na pulo. In fact, hindi pagid mapalayag kung pila sa sobra sa pulo ni. Kaya wala pa sila sang exact nga figure, pero sobra pulo na sa Sinimatinion ang nagpositibo nga mga kapulisan under iya sa NOCPO or Negros Occidental Provincial Police Office. Pero ini sila na-assign sa mga police stations sa Action Rex. Sunod din kay Police Major Edison Garcia Jr., ang spokesperson sa NOCPO, ang ini nga resulta na guwainin tapos nga nag-intra sila gali Action Rex sa ginpatigayon tumala nga one time, big time nga mass testing sang Agosto 30 kag 31. So, ini nga mga kapulisan, kung mass testing ang paghahambalan, halin sa Silay, Talisay, Bago kag Murcia. Kaya tiya mo manay nagpasakop nga lugar sa itong ginpatigayon, ini nasambit iyang mass testing. But sunod kay Garcia, ang 3 sa masubra ka na pulo nga ini naka-recover naman. Pero ang iban ti karon ara sa area sang Ibi Magalona sa Provincial Healing Center nga nagapa-ayo Action Rex. Why gid man sa dapat nga kamalakan ini sila kay asymptomatic man sila kag ang kondisyon nila okay gid lamang o galing kay may ara sila sang virus based iya sa PCR
test nga ginpatigayon sa ila sining nasambit iya nga si COVID-19. Ginpanayag padugang ni Garcia nga ini sila ang na-assign sa mga borders. Ang iban sa ila diri na-assign sa mga hotels action recs. So karon ang ila ginahimo extra gid nga paghalong kagatinguha gid ang nokpo subong nga hindi na ni madugangan pa no ang nagpositive nga mga kapulisan diri sa probinsya sa Negros Occidental. Ari ang confirmation ni Garcia angot ni. So that's why kami is, of course, pag-interview kami kung paano na po yung makakakaan na intervention. Dahil hindi pa kabalan. Yung problema natin, pero mag-translation within the use. Kung tuturing na dito tayo yung opisina natin. Oo. Sir, sorry, sir, sa Olaw, sir, pila tanan, sir, more than 10 ang mention mo? More than 10 yung tawag namon. Oo. Wala akong exact na data yung tawag. Yes. So more than 10 years, sir, hindi tanan at hindi or may na naka-recover naman, sir? Meron naman naka-recover. Siguro naka-recover. Oo. So far, wala naman mga hindi naman siya symptomatic o siya guys, symptomatic naman siya yung ating mga patients. So, ina-isolate natin sa ating provincial isolation para ipakilipin. Ay, siya. Action na Rex sa muna ang confirmation ni Garcia angot sini no. So nagalaom sila nga hindi na magdamo inikag aring nagahingyo siya sa publiko nga kontani anuman nga mga health protocols nga ginatuman karon sa gobyerno bag sunod gid kiti sila mismo nagaka-experience na sini nasambit iya nga nagpositibo sa COVID-19. Inang balita gikan sa Nokpo, Action Brian Morden nag-report una sa balita na sa Action sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Matapos ang balita ni Action Brian Morden, kadtuan ta si Action Marlon Hinovia. Balita gikan sa Kapitolyo. Kapin sa tanan ka mga medical kag healthcare frontliners sa ikatatlong distrito sa probinsya paghahanason kuno sa mas epektibo nga contact tracing umpisa buwas nga adlaw. The Victoria's Gym nisla hiwaton ang contact tracing training or seminar. Yari ang countdown sa report ni Action Marlon Hinovia. Action Mar. Action Rex, isa na mga sa mga nahisuktan sa mga opisyal dara sa mga ikatatlong distrito sa Negros Occidental. Lang dugang sering tikang parang mapunggan ining sige-sige pagdamo ang COVID-19 cases sa among distrito. Yara sa kapin isa gatos ka mga medical kag healthcare frontliners. Ang mga local government units sa 3rd District ang magapaidalom sa ginatawag nga intensive training para nga mangin epektibo kag mangin efficient pa ang patigayonon nga contact tracing sa COVID-19 na cases sa komunidad. Mag-umpisa ini buwas kadlaw Septyembre 11, duha na kadlaw kay magalawig ini tubtob sa Septyembre 12 pagkaywaton sa Victoria City Coliseum. Magkumaduduban sa record damlaglang again pagwa sa Provincial Health Office. Kung kanabon sa mga kaso by districts ang paghambalan sa Negros Occidental, number 1 or nagapanguna ang 3rd District Action Rex. Pinigid ang sunod sang Talisay. Ang sunod sang Talisay kada adlaw mayara sang nagadugang as of September 9, 2020. Ang record sang City Health Office ang Talisay nagapakita may ara sang 255 na tanan ka mga confirmed cases. Nagapito ang nagkalamatay 169 ang active cases. Ang 79 ang mga naka-recover.
Subong sining adlaw, subong nga Webes, liwat Action Rex nga nagatelelipon, mga miyembro sang Interagency Task Force sa pagpanguna sang alkalde kay ibang sa mga matagas ka opisyal dira sa Talisay City ay ila sila nga iga-finalized ang tikang patigayonon ay kang tanan naman sa plano nga pagdugang sang isolation facility kag ang isa sang inisal nga nahisugtan may ara sang nagtanyag ng pamilya, yung pamilya Montinola, naman ang iya sang sining propiedad nga nahamtangan sa isa ka elementary school dira sa may syudad Santa Talisay. Sa isang i-finalize ta karon ila sining nga meeting suro kaya City Administrator Attorney Jonathan Ialdama ang ila pag-isa nga hambalan ining pahamtang sang daw ala mini hospital daw ala infirmary hospital butang dara sa Talisay City nga kompleto sa mga gamit may sang oxygen may ara sa ginatawag nga incubator nga importante sa subong sa mga nagka-positibo COVID-19. Yari si City Administrator Attorney Ialdama. Na damo kay inabot ng mga OFWs naton kay since ang OWA hatag naman liwat ng obligasyon sa LGUs no nga sa returning OFWs naton. So that is why we will be adding a isolation facility for the city of Talisay. We are under negotiation now sa isa ka elementary school nga ang duta ginapanig-ayahan sang mga Montinola. So that's one consideration. And at the same time, we are going also to address ang ano pa mga kilanlano naton kay we understand na ang aton mga hospital subong gapinuno no so hindi na mabatunan ang iba naton ng mga pasyente sa amo na meetingan which we will be having a meeting again this Thursday na para to finalize everything sang kung anong amon na diretso na ma-implement. But isa to namon na na-discuss is we will be putting up parang isolation center wherein na may mga oxygen na, no, a little mini hospital, no? Or mini infirmary. Ma-respond lang namon ang kilanlanon sang pumuluyo nga nagkakaingan sa mga oxygen, mga incubator, or ano kay subong ang ER sa mga hospitals hindi na makabatod subong. Talisay City Administrator Attorney Ialdama. Sabay naman sa Kapitolyo Provincial Tibas Kadlaw Biyernes ka-implementar naman ang 4-day work week Tibos Silingon way naman sang duty ang mga pilyado sa Kapitolyo kag sila ang work from home. Ang kaaksyon ugikan sa Kapitolyo Action Marlon Hirubaya una sa balita una sa aksyon sa makulod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you, Aksyon Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial, Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 12:45 ng atong oras. Balikan talang dugay-dugay ang balita ni Aksyon Artay Hupon sa Bacolod City Government Center kag balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO plus ang aton sining mga out-of-town reporters. Pero sa mga ka-aksyon tadra may tisi anay ko lang. Agapasumbanwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaot
sa pagtuhaw sa biton. Mga balita, may dala, inspirasyon, aksyon, radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon, radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas ka balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon, radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon, aksyon, radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon, radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon, radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sabisan anong nakahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Ayos, sige, daligid lang mga kaaksyon na kay matira tanay pila ka mga talamyaon. Takay hindi Cristel Poblacion, no? Dahil Cristel, may lang nga pamati, no? Kay sino tani pa shout out? Dahil Cristel Poblacion. Thank you so much, dahil Cristel, And Marlon Trasolaison, may lang nga monitor kay Mama Janet, kamusta ma? Alias Pernia Clabel, may lang nga monitor, no? Kapamati sa barangay Abonan ni Guro, kag La Castellana, no? Kay Rodel Canha, kung sa barangay Magagi, ang iba na di, kabaton, sigurado, gin tani balay-balay na lang di ang pag-agi sa barangay. Di na pag-agi sa barangay. Kay Rinaldo Poderoso, may lang nga pamati, Muyek Shaton, may lang nga pamati, Muyek Shaton. Kay Gemma Makilan, Chris Vilma Treyes, dara sa East Homes 3, no? Kay Imbong Jo Campo, may lang nga pamati, Rodel Canha, sa GR Mainit Rion, may lang nga monitor. Kay Zeta Lunan, good PM lang, no? Kay Lerny Longgakit Amayna, okay, sige. Lisa Joy Ilon Amoroso, may lang nga pamati kay Analisa Lobaton, no? May mga mensahe sila tani sa aton nga syudad. John Mark Tamano, may lang nga pamati John Mark. Bibik Sakya, no? Bibik Sakya. Ay, porte. Elmer Almorato sa Barangay 2, La Carlota. Merly Dolido Magallanes, Nonoy Elmer, may lang nga pamati, Kay Nining Malo, okay na. Okay na. Analisa Lubaton, Angel Grace Panilason, kag Tony Minyosa. Kay Angel Grace Panilason, good PM lang.
Okay. Kay Eric Rojo Asiado, good PM lang, no? Kay Tony Minyosa. Kay Nonoy, okay. But Joe Bats, may lang nga pamati, but Joe Bats. Amo na ang epekto sang baklanay buto, wala pulos ang serbisyo, makahuluya nga mga politiko. Good day, Action Rex. Inugay sa likaugtas, no? Hindi sa likaugtas, no? Marilyn Torbella Villalos, may lang nga pagpamalti sa Torbella family sa Morsia, kay Tatay Diday Nanay Lite, no? Bibot Rojo Jr. sa Inubaan, good PM lang. Valencia Kinet, may lang nga pamati. John Sibalios, may lang nga pamati. Dra sa Sumag. Albert Lloyd Locasan, good PM lang, no? Thank you so much, Gid. Sige, daligid lang mga kaksyon, ma-break kita na ho. Kadali lang, balikan ko lang kamo, dugay-dugay. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa Pedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio.
Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radyo Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Durawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radyo Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y saysay anong kahintangan. Responsable at pagbalita, pagdahil na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Maayong hapon naman sa ito mga palanggang mga palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na. Aksyon no Radyo Philippines Standard Time, las 12:58 na nga ton oras. Sige, kay daw pilit siya hon, ano ning balatian ni man. Kadtuan tanay si Aksyon Artay Hopon mga kaaksyon sa aton sining nga pangalagad, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Ini may kang tanan sa pagpanagtag sang food packs sa mga numbered barangays sa Bacolod ginumpisahan na sang syudad karon nga adlaw bangod sa epekto sang ginpatuman nga MECQ. Yari ang kaundan sang report. Upod na kay Aksyon Art tayo po, Aksyon Art. Numbered barangay Action Rex ang prioridad na gin-releasan sang food packs nung iga-paragtag, especially sa madetermine sang barangay nga mo gining buruligan kag ang una diri nga ginhatagan nila sang aksyon gid ang mga nagakinahanglan nga ara sa transport sector kag marimedyo general particular na ang wala iya sang ginabaton nga mayo dalin sa gobyerno katulad sang mga 4Ps. Now, sunod diri kay Ma'am Pasitero, ang DSSD head diri sa Bacolod, ang himuon nila tiunahon na naing barangay, ara naman ang listahan katulad sa itong magin-submit last time. Amo itong ginbasihan nila nga sa isang transport kag sa marimedyo general nga mismo gin-submit sa barangay. Now, ang iparagtag diri may ara bugas, dilata, sukon sa dinas, kag noodles, nga sa din sa iya kay Tero, amo ang inisyal na ibulig especially sa mga drivers, ang tricycle, tricycad, mga jeepney nga nawad-an gilayon sa nila sini nga palang buhian. Ang confirmation lang ni Ma'am Pasitero. May ara sila nga gin-liquidate sa amon nga mga payroll, no? So kag amo man to ang ginbasihan namon based sa distribution namon per barangay, kag ang most likely kung nakakuha ka sa tunga pigado ka, ikaw ang priority, no? Subong nga nakabalik ka na sa obra mo, kaya ang iban sa ato nakabalik mo man sa obra. So hindi anay sila, no? Unang gid anay, ang wala gid anay obra. Makuha nila agani para karon sa hapon di mga name barangays, pero may mga instruction na sa ila na ginhatag ang aton nga city, no? So kabalo na ang mga barangays kung when sila makuha. Wala man kami nagauntat sa pag-meeting ang mga next strategy namon sa kinanglan plano sinikag budget mo. Ilan kita makuha sang budget, no? Pila aton nga baklon and so on and so forth. So that would be on the next kung may ara man gid. Si Barangay Kapitan Madiling Diaz on the other hand, ang nakuha niya kagin paragtag sinilaga 7 ka kilo nga bugas, 8 ka bilog nga noodles, kag 8 man ka bilog nga sardinas. No, nga mo na ang una ngayon na karon nga ginhatag sa mga kabarangayan. Porson gid nga sa parayag
ni Barangay Kapitan Madeline Diaz. Sino ang pwede makabenepisyo? Okay. No? Number one, ang mga nawadaan sa palangitan-an sa matag adlaw i-implode jeepney, tricycle drivers. Mga remisyon Ang samahin balang Rizal City kay magugid lang pagtawag kay ina ni Atty. Bayatan timing ang paglawag mo ti siling mayari siya sa Bataxon Rex mayara posible matabo nga hybrid karon sa action reports tani pamati ang hybrid ang hybrid nga regulation ba ang nga manok ay kalay dahil palagtag na manok balik ko ni MACQ ang makulod may mga assessment sila ginimo kapon in fact ang contact tracing galikon compare sa iligan and other areas mas damo mas maayong performance sa makulod kay dito sa iba nang ilang mag-contact tracing lang galabot lang sa 4 ka persona halin sa nag-positive din sa makulod ya nagalabot 8 kag pataas pangiban so sino anong matabo? Kung may ara, kundi ECQ, pero kung ang makulod makita niya na sa mga city officials diri na may mga halugan sa silang regulasyon, tugutan man sa National IETF Action Bikes. Especially tugutan sa National IETF nga? Nga, halimbawa mga operation bala sa mga negosyo. Pero ang status MECQ gyapon. MECQ siya. May halugan. So, bottom malon, i-allow ang city sa pag-decide kung necessary ginalugan kapin pagid kung hindi na ginmayad ang epekto sa MECQ, makomosity hindi 30. Hasta September 30, katapusan bulan pa yan mo yung pinitensya sa mga driver day? Kagpi ang nasyonal, ay natulumok-timok mo kung ano sila. Why na? Muna nga dapat mag-decide na lang ang syudad kung ano ang gusto sang syudad. Amo na lang na. Kay why man nagyapon sang i-share da sila nga bulig da sa mga pumuluyo. Correct. Kagway gidi. Kagway mo sa kulitag mo. Bisan bugas na. Sila sang ginatag pa. Ini okay lang na may inog panagtag pero selected lang. Selected lang kung korpis ka tapos kagin. Nagamaton ka sap mo. Dagin bayan mo sa utang mo. Why na? Why ka na pudyoton subong? Amo na nga dapat ang syudad mapagwagid sang ilang stand parte sa sining nagkalatabo ngayon. Nagdamo man lang isang pag-swab test to naton to. Gadi. Sa prangkang istorya pagkatapos ni depende kung sige gyapon pasaway nila. Alam maldining ko ni Atty. Bayatan sila may mag-order sa mga nasyonal. Kung di nang igatak sa Rex, pwede ka pa ma-home quarantine bisan nag-positive ka. So mga ginagid pwede na. Lalong ka nagid sa isolation facility. Gali, nagliwat naman. Nagliwat naman. Kabalo ka naman. Nariman nga. Lawit-lawit. Tulugan lagi tayo niya. Pagkakagay ni sikilot. Kaya mo na. Mga pagbago. Karang ibobo ko lang na. Action Marlon Hinavia sa Action Reports Afternoon Edition kag sa Action Firing Line. Balitag ikan sa Bacolod City Hall ang ka-action niya. Action na tayo. Puno na sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita. Una sa tamang serbisyo. Ay, hugid. Galing kay Tia mo malaning paglaom ta. Nga matagan solusyon ng problema sa mga drivers ta. Kagiban nga mga kaksyon ta nga nagapangitas ang kinawala sa matagadlaw ho. Ay, hugid. Dasigan nyo na. Hindi na pagpalabuton pa sa hindi magklamo nga sitwasyon da. Kay damo gutom sining tao. Pwede man lang galing mamidyosan na. Hindi na pag-midyosan na. Dapat ginpakigbatuan ang sang syudad na. Ay, oo. Sige lang. Hindi mo maintindihan ang sitwasyon. Kantuan tanay si Action Herek Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Drigitanay ho sa tao nga wala yaga problema. Maki-update kita parte sa sining bangkay blato ti personal kuno kag utang ho nalantaw sang mga kapulisan sang Police Station 1 sa kaso nga pagpatay sang sining isa ka persona kag isa ka masayista kuno kag isa ka miyembro sang LGBT ni. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Yari ang countdown sa report de Action Eric Magbanwa.
sa Bacolod City Police Office, Action Eric. Yes, Action Rex Peregrino Cantong. Ayo di purma. Sabi ko matira kapag Hindi magkaramo ang problema, no? hindi magklamo. Gutong tao subong. Gutom eh. Lawig pang pitsa 30. Lawig pa katama ni dua pa lang gani kadlaw damo nang sagod ng ginhawa ti tatlohon mo pa ni apat kadlaw pagid damo na gid ang maaguntos ni. Damo na ning mga huyo-huyo, no? Laban. Sa prangkang istoryang ibandag pangita man na sang kinawala matagadlaw mo. Ani man galing di ka man kagwa sa pagpangita mo sa kinawala mo. Oo, wala nga daan. Sundur mo ang SQP mo. Kaya mo na nga may ginadiho naman ang syudad ko, no? Di man na kay ko sa bagay, hindi na mabayaan ni Mayor Bing. Syudad na ang manabas ni isang problema sa Bacolod. Kay ikaw di ang amay, ikaw mga turgar sa mga kabataan mo. Yes, kay kung magsaligta sa nasyonal, patay di ang tao sa Bacolod, no? Nakibot pa lang nasyonal nga damo nagpositive kiti nag-swab testing kita dre. Kita mo gimayaan ta ni Galvez kagabi nga umalis na walang paalam. Mauwi na ako sa Manila. Daway lang labot bla. Ayo di purma. Pati midya 30, tatlo ka oras. Nagulat talin las 7, alas 3 pa actually itong una nga tunda mo, las 3. Tapos naglas 7. Nag-las 8, naglas 9, naglas 10, las 11, why na? Why na? Puli na sila, Puli na sila, no? Ayo di purma. Tapos ang media, pag ginabalos, ang ginakuan subong, ginabatiko, subong may nagalagaw pa niya, no? Mga media, ito ginahigtan mo sa Bacolod. Ano nga mga utok ni nila man? Di pagplahimunong kamuda blanay bla? Amo gani, hindi niya pagpaso nila ang media, kaya ang media report lang na. Salig man lang ng media kung anong information nga ginaduhol, lang mauna ng media sa mga pagwa sang balita parte sa pandemic ni. Yang gwa sinito kita pa yung malaing, kuno wala gin pagwa ang pamangkot sa nasyonal to nga nagkadto ni sa aton. Pamangkot na, sino pamangkoton mo to nga nagpululi na ganito? Ay, bisan sikad-sikaran nila, hindi mo na gani mabtan to. Gani man, ay dawag sila commitment sa Bacolod eh. Why man sa magkasabat ng ibanda, hindi man ang mga turgar ang ibanda, kundi ang pinaka-leader man lang tong pasabto nila. Kaya nag-una to siya puli na ko sa login sa Bacolod ang problema eh. Sa login nila, dapat lantaon nilang sitwasyon. Kay ultimong driver subong, ultimong driver sang jeep, ultimong pumuluyo nga nagatrabaho, nga hindi makalarga sa trabaho kay wala sakyan, amo nang dapat lantawon, wala tricycle, wala sikad. Tinano na lang na bingwa sinaman. Si Pablo Pasero nga manahog di sa sumago, lakto niya papakadto taon-taon. Ikuway ka barikos, tubuhan ka gid barikos. Amo man ang samor siya kay nato sa report na Action Alvin to, alam mamako mo to sa unhan sang mansilingan, lakto mo ya pa downtown. So way ka gid ya, way ka gid ni Dagon ni. Ilang ko may Malang ko may kakabas kay Rex Kento. Ayo di purma. Ilang ko may ka kay. Maka-ride on ka. Bisan bisikleta lang tani, galing kay kung may bisikleta kay, di ka naman kabalo magbisikleta na anong guatas ni man. Mati amak mo iban ka bugtaw taga alas 5 sang kagaon abot sa Bacolod para malakatla para di mainitan. Para pagabot sila sa ring opisina hindi mabalasan Action Rex. Imbis nga jutay lang COVID-19 na madamo pag ni. Kaya hindi ka ma-COVID ni, laban-laban, ma-disgrace ka gid ni. Lawag kita sa pasanatuan, no? Kaya mo ginang problema. Di dapat mangin may unto ang aton sining mga opisyal diri sa syudad. Kasi ang Bacolod, yabo man na sa liga sa Bacolod. Riskuhan gid ni ninyo ya. Wag ka mo mimos ni, inyo kinitanan na sa login, no? Hindi ni pagpabayaan ng pumuluyo, kay gutom ng pumuluyo, Bala na da, basta importante patuman ng health protocols, bla. Naman ang importante da, no? Tignahin mo naman ang pumuluyo. Ano tong? Ano? Brand out. Ara na? Away pa? Action Eric? Daligid lang, no? Kay pwede lang ta? Sige pero si Action Eric magkagosa? Hindi sa pwede? Pwede siya? Action Eric? Yes, sorry pa ko. Okay. Abi ko kung wag tanggal. Ayo di purma. Sige lang. Kung madula ta, pagitaon ta lang nagyapon. Importante may ginakaon. Laban.
Laban! Ako na tinatag, actually, no? Tingnan mo na. Sudan sa Bacolod, ito mo gini ang kakoy-kakoy na sa mga pumuyo, yakit subong. So, halos na nag-kwangid, nag-tig-upgid, sang kapi ka doon, Action Rex. Sige. Lagahon ta na yun. Lagahon ta na yun. Kado ang motibo nga ginalanta ko sa station number 1 sa pagpatay ni isa kay Joel Abilis Jr. nga taga Purok 3 Lampirong Magsungay Barangay Singkang. Ang ginalanta dito more on personal kag ang iya sining kautangan, no? Pero usisa pa ni Police Major Jobese de la Jefe sa station number 1 kung ano gid ang utang sila kag ano gini kadako ang utang kag ang patsyong isa kung may utang sa Action Rex, no? Magluwas ni may mga ginanantaw pa diri nga mga motibo ang pulis naton kiti magluwas nga LGBT kag masahista sa isa ka spa ini si Joel Abilis Jr. Action Rex. May report ka nakalapot sa kay Major Sidel nga nagabulubugaw-bugaw manigri ining si Joel Abilis Jr. Action Rex. Sa diri nga punto diri ang mga anggulo karon nga ginatutukan sa ato sini kapulisan kanti mas gapasalamat man si Major Sidel kay very cooperativean ang pamilya sining napatay sa investigasyon na ginahimo sa ato sining nga mga otoridad. Ang motibo initial namon nga so sa investigation todo ng may kutangan ka ang dagang tikima tapos ito ka dahil kita Sunday. Okay. Kaya nakalatang isa pag ito may ginanantaw pa natin nagitang pakaw sa ating tikima kada suspect. Utang siya na ba natin sa kasyon ng utang yun eh? Wala pa natin sila sa case ko na utang kaya hindi naka-mention ko ang itaman sa informant na natin sa mga may utang ang biktima pero di subject na yan kasi kung utang ako na kita. Also, nagparayag ni Police Major Jobel Sidel ang hepe sa Police Station number 1 nga nagapadayon sa ila sining nga investigasyon. Ang inyong aksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Magbalag report sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Salamat sa kinaksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Buwas lang kung may tiyempo, makaro tamyaw kami ni aksyon Eric Magbanwa. Para sa mga kaksyon, tadiraya rin ang pinaka-epektibo kag pinakabagong herbal supplement. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, la 1:15 ng atong oras, 1:50 na mga kaaksyon. Sige, kaduan ta na yung mga balita out of town, mga kaaksyon. Kaduan ta si Aksyon Roger Gotib sa Cadiz City. Hindi may kang tanan sa City Health Officer sa syudad sang Cadiz nag-confirm nga ang ginkastigo kag napatay gindeklarar nga COVID-19 suspect sang ospital rason nga agin swab kag nagpositibo.
Yari ang countdown sa report ni Action Roger Gutib. Action Roger! Action Rex, Governor mismo sa City Health Officer sa siyudad sa Cadiz nga si Dr. Maria Victoria Ibanez nga ang COVID patient number 85 ang 35 anyos nga lalaki nga sa diin gin report gin kastigo kag ini ang nagpa-konsulta sa Cadiz City Emergency Clinic apang gin transfer ini sa bahin sa Cadiz City Hospital kag ini siya ang napatay ang pagkonfirmar sini ni Dr. Maria Victoria Ibanez nga ini ang COVID suspect giman based sa iya sini nga resulta sang death certificate. So no, sa doktora kasi si health officer namon diri siyudad sa Cadiz sa sini pagpahayag. Sa death certificate nito, internal hemorrhage, secondary blood trauma, secondary hemolymph, so nakabutang sa dalang COVID suspect. So, research na sa atin sa CDH, kaya kung na COVID sa hospital na siya, ito na pa na siya klaseng nabala na swab din ng dyan. So, pag-swab siya, may ito plus sa good na nahilanap siya kung hapit. Amo itong ginanabigyan na resulta na balang maganda na mga cases swab sa good. Amo ito, sila ka days, nag-expect na nagkasipid siya gali. Okay. Apong swab siya, na-expect na siya, gin-swab siya na? Na-expect na siya pag-swab. So, ang mabudlay kay man, wala ini ang Action Rex, ma-inform gali ang punerarya, kag subong man ang pamilya, nga ini isa ka COVID patient, kag nagasalig sila, nga ini ang napatay gid lamang sa sini nga ginaligan kapag kastigo. So, tungod sini, kadamo katama sa kulabrahon sa local IETF namon diri, ang punerarya sa siling naton gin-lockdown, kag kapon gipatigay ng pag-swab test sa apat ka mga personal nga wala nang gipapauli, kag ang apat man ka mga close contacts ang pamilya dito sa may barangay Mabini ang swab test man nga pamilya sining napatay pati na ang lugar nga sa diin ini siya nakastiguan dito sa Sindak Region sa barangay Jerusalem maging lockdown man kag patigayon man ang swab test adtong suspect nga nagkastigo sa karon may ara naman nga advisory ang kapitan sa barangay Mabini nga wala anay sa may makasulod nga mga taga-iban nga barangay sa amuya nga barangay mentras wala pa ang result ng swab test ang apat ka mga membro sa pamilya sa napatay bagod may masubra 60 tanan ka mga na-trace nga nagapulaw dito sa naaya ang amo nga patay nga lawa sining COVID patient na sa uli tungod kay na-confirmar nga ini ang positive parayon ng contact tracing sa local IETF diri sa siyudad sa Cadiz sa iban pa nga mga nagpositibo sa tong tinerik ng adlaw nga halos 16 kag ika-17 ini ang napatay. Report gikan sa siyudad sa Cadiz, una sa balita, una sa aksyon, ini sa aksyon Roger Gutib nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat sa aksyon Roger Gutib, balita gikan sa siyudad sang Cadiz. Mayong balita nino. Seneco, Basiwa, kag mga telcos company wala anay sang otdanay. Diba yung balita nino? Gina-approve ini sang City Council siningada sa ila sininga sesyon, no? Until the end of the year, until matapos sining 2020, wala sang disconnection nga matabo sa Seneco, Basiwa, kag iban nga telcos company. Ayos! O sige, ayo maning balita niya. Bisan paano ang mga ka-aksyon tadira nga naga problema sa mga balayaran bawas-bawasan pero ti pagabot na next year posible divide or tunga-tungaon depende sa sitwasyon. Kantuan taring balita ni Aksyon Percival Villamor sa Central Negros. Inimay kang tanan sa 23 anyos nga lalaki. Arestado sa bypass operation sa ginpatigayon sang mga kapulisan sa Banwa sang Pontevedra. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Percival Villamor. Pers. Yes, Action Rex, ang Pontevedra Police Station nagkandak sang isa ka bypass operation alas 8:30 sa gabi dito sa Cruising Balangigay, Barangay Recreo, Pontevedra, Negros Occidental.
Ang operasyon ginapamunuan ini ni Police Captain Hansel P. Lumandas sa Chief of Police sang Pontevedra PNP upod ang alert team kag ang Drug Enforcement Unit. Ini ang persona gindakop sang aton kapulisan nga nagviolar sa Republic Act 9165 nga ginkilala sa kay Eduardo Mian E. de la Cruz. Eduardo Mian E. de la Cruz alias Tata, 23 anyos, soltero kag pumuluyo sa Barangay Central Tabao, Valladolid, Negros Occidental. Ang suspitsado nga si Edgardo Action Rex na baklan sang aton police force buyer sang isa ka heat shield transparent suspected shabu kag na-recover sa iya posisyon kag control ang 4 pagid ka sashi na suspected shabu kag nabawi naman ang 500 piso bail nga amo ang ginabaybas sa iya. Kag na-recover ang isa ka lighter nga color blue kag isa ka unit sang dikipad nga cellphone nga color puti kag 400 piso nga iyang kwarta ang cash money. Ini gina-aresto sang atong kapulisan sa Pontevedra kag nagviolar ini sang Republic Act 9165 sang Dangerous Drug Act 2002. Karon ini ang suspitsado ara nahunong sa custodial facility sang Pontevedra PNP. Report live gikan diri sa Pontevedra PNP para sa BBB program Una sa Balita, Una sa Aksyon, Aksyon Percival Villamor report sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon.
Sa tion sang kasubo, na narisari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na niya'y sagsay ang mga kaintangan Responsable at ang balita Pagdahin na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati region-wide mga palagag kita sa nabilin isa ka oras 19 minutos karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan hindi lang sa siyudad ng Bacolod kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Madayong Aksyon Radio. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang Reverse Transcription Polymerase Chain Reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit. Bulig! Alang-alang na ta sa tiyempo diri sa pagpangalagad sang Aksyon BBB. Salamat gid mga kaaksyon, pasensyang way ta malabutan pabuwasan naton mga kaaksyon, no? Standby na sa This Is My Life, igasunod na sa diligilamang badugay upod kay Aksyon Walma Sugaton. Ako naman ang inyo sini kaaksyon sa kahanginan aksyon Rex Kantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company
sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.